may makita ta dre mga koys ining isa ka tuburan sang tubig no. So bali ako ni siya gisaka dre mga koys. So makita nato ning isa ka tuburan dre sang tubig nga grabe ka init kag may halo gid ini nga asupre. So gailig ni pakadto sa ubos mga koys kag amo man ini ang rason or dahilan nga may gamay nga sapa dito nga init nga aton nga agian ang tubig kay ang ato nga tubig mga koys diri ni siya halin nga gailig pakadto dito sa ubos no. So amo to aton na agian ganiya kag aton gihikap dito pertigali kay init sang tubig mga koys no. So kanami man sini nga lugar mga koys, very relaxing kay ultimo ni lang sa tubig nga gailig ang imo mabatian dre. Kanami dre paliguan mga koys, especially sa mga gagmay dre nga mga pool kay labaab ang tubig dre mga koys no. Sa mga gagmay nga pool kay ang tubig nga halin dito sa may busay nga bugnaw kag ang tubig nga gailig dre nga tuburan. Pag mag-abot ni sila sa ubos, maghahalo ini sila nga duwa kag mahimo nga labaab nga tubig kag pwede ka mo diri paligo kag maka-picnic no samtang nagapaligo ka mo diri sa tubig nga labaab mga koys no. Taga Negros taya, damo di tiyaga.